Sa number 10, siyudad sang Bago kag Sagay ang nalakip sa World's Green Destination Top 100 Stories list. Ini ang gin-announce sa Green Destinations and Future of Tourism Summit sa Athens, Greece, Miyerkules ang gabi. Ang Conservation and Responsible Tourism Stories sa Sagay City ang nagtutok sa pagpangapin sa baybayon nga nagalakip sang Suyak Island kagang iban pagiging mga island communities kagang mangrove green belt nga nagabulig sa syudad gikan sa peligro nga madalas ang mabaskog ng mga bagyo. Ang revival sang watershed sang Bago naman ang nalakip sa Green Destination Top 100 Stories. Ang mga proyekto sang Bago ang nagpakita sang tikang angot sa responsible tourism nga ginpatuman sang syudad kasubong man ang distinctive appeal. Sa kada tuig ang Green Destinations Top 100 Stories competition ang nagatipon sang sustainable tourism stories kag good practices gikan sa mga destinations sa bilog nga kalibutan sa tinutuyo nga ini ang mapaambit man sa iban kag magserbe nga ehemplo kag inspirasyon sa mga tourism professionals kag mga travelers. Pagi sa ilang ang mga istorya, ginakilala ang mga solusyon nga napatuman sa mga destination management organization bilang sabat sa mga pagpanghangkat angot sa sustainable development. May 250 ka mga delegates gikan sa 43 ka mga pungsod ang amo nga kahiwatan. Ang Green Destinations isa ka Netherlands-based organization nga naga-assess, nagapatuman sa capacity building kasubong man sa certification sa mga destination kag mga negosyo nga nagaduso sang sustainable tourism.